Sa number 2, coordination para sa cloud seeding operation ang naga, padayon. Sunod sa Office of the Provincial Agriculturist, ang ulan nga matuga gikan sa cloud seeding operation ang makabulig sa pagpanghanda para naman sa planting season. Kahapon opisyal nga gin-announce ng Pag-asa ang pagsugod sa nga tig-ululan. Ugaling ginsiling man sang Pag-asa nga mahimo umayara sang mga breaks o kun lak-ang sa pagtupa sang pag-ulan o kun ginatawag nga monsoon break sa pila ka adlaw o kun semana. Gani suno kay OIC Provincial Agriculturist Dina Henzola, ang ulan nga matuga gikan sa cloud seeding operation ang makabulig sa duta, labi na nga ginahandaan naman sa karon ang planting season. Samtang padayon pang consolidation sang OPA sang kahalitan nga natugas ang El Nino sa pananom. Padayon pang pagsulod sa mga report gikan sa mga banwa kag syudad. As of May 15, 318.5 million pesos ang balor sang kahalitan nga natuga sa pananom, lakip na sa fisheries sang El Nino phenomenon. Ginahandaan naman sa karon sang OPA ang mahimo mangin epekto sang La Nina phenomenon. Nag-recommend kami nga ang rain ma-sustain para for the planting season. Pero depende sa technical nga survey sa DSWM.